Sa number 5, Chinese national nga nagtiro sa iutod kag sa kasosyo sini sa negosyo nagapangatubang sang kaso nga 2 counts of murder. Tigay na nga na-file ang kaso nga 2 counts of murder bato kay alias Jimmy ang nagtiro sa iutod nga si Sonny kag sa kasosyo sini sa negosyo nga si Peter sa tinalikdan nga Biyernes sa Barangay Bubog sa Talisay City. Lunsay mga Chinese nationals ang tatlo. Sino kay Police Major Razel Jim Hokson, Deputy Chief of Police ng Talisay City PNP, ang nagaserbe nga complaining witness among kasosyo man sa negosyo sa mga tampatay nga Chinese national. Biyernes sang nagpadulong si Jimmy sa AU and Sons nga compound kag nakigsugilanon sa iya utod nga si Sonny, pero dugay-dugay nakabati lang sang lupok ang mga empleyado. Pagwa niya sa conference room, gintiro niya man si Peter. Napatay ang duha ka mga biktima. Natabuan nga may checkpoint ang Talisay PNP malapit sa lugar, amo kun nga na aresto gilayon ang suspect kay nakapanugid sa mga pulis ang mga empleyado. Sa investigasyon sa PNP, may inaway na nga daan ang mag-utod kay napablatter na sadto ni Sonny si Jimmy bangod sang pagpanakit sa iya. Gin-restrict na ang suspect nga makasulod sa compound pero liwat nga nagbalik sang Biyernes kag natabo ang pagpaniro. Ginsiling sa mga empleyado nga may utang ang suspect sa biktima. Pagbaligya sa construction materials ang ila nga negosyo.